Exodo, Kapitulo 14. Ang pagtabok sa mapula nga dagat. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, singga na ang mga Israelinhon sa pagbalik kag maghimo sang ila kampamento sa atubangan sang Pi-hahirot sa ginutlan sang Migdol kag sang dagat sa atubang sang Baal-Zephon. Dira kamo magpatindog sang inyo mga tolda sa ubay sang dagat. Magahuna-huna si Paraon ngang mga Israelinhon nagadalang-dalang palibot sa duta kag indi makagwa sa desyerto. Patig-ahon ko ang tagipusoon ni Paraon kag pagalagson niya kamo kag ang akon pagdaog kay Paraon kag sa iya mga hangaway magahatag sa akon sing kadungganan. Ang mga Ehiptohanon magakilala nga ako amo ang Ginoo. Ang mga Israelinhon naghimo suno sa ginsiling sa ila sang masugiran si Paraon nga hari sang Ehipto nga ang mga Israelinhon nagpalagyo. Siya kag ang iya mga opisyales nagbasol sang ila kaugalingon nahanungod sa mga Israelinhon ka nagsiling, ano man ining aton ginhimo nga gintugutan naton ining mga Israelinhon sa pagpalagyo halin sa ila pagpaulipon sa aton. Ginaama ni Paraon ang iya karwahe sa inaway kag ang iya mga hangaway. Gindala niya ang 600 kalabing maayo nga mga karwahe kag ang iban pagid nga mga karwahe nag-upod man nga may mga opisyales nga nag-upod sa ila tanan. Ginpatigas ang Ginoo ang tagipusoon ni Paraon kag ginlagas niya ang mga Israelinhon nga naglakat sa idalom sang pag-apin sang Ginoo. Ang mga Ehiptohanon upod sa ila tanan nga mga kabayo, mga karwahe ni Paraon, mga soldado nga nagasakay sa karwahe, kag mga hangaway, naglagas sa ila kag nalambot sila sa ila gindulhugan malapit sa dagat, sang Pi-hahirot sa atubangan sang Baal-Zephon. Sang nagahinampot si Paraon, nakita sa mga Israelinhon ang mga Ehiptohanon nga nagapadulong sa ila. Hinadlukan gid sila kag nagsinggit sa Ginoo. Nagsiling sila kay Moises, gindala mo bala kami diri sa desyerto agud mapatay pangud kay wala sing lulubngan sa Ehipto? Tanawa bala kung ano ang ginhimo mo sa pagpagwa sa amon sa Ehipto? Hindi bala nga nagsiling kami sang una nga wala pa kami makahalin nga amo gid ini ang matabo? Nagsiling kami, pabay ilang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Mas maayo pa nga magpaulipon kami sang sa mapatay kami diri sa desyerto. Nagsabat si Moises sa mga tawo, hindi kamo magkahadlok. Magpakalig-on kamo. Pagtanawan ninyo kung ano ang himuon sang Ginoo sa pagluwas sa inyo karon nga adlaw. Ang mga Ehiptohanon nga inyo makita karon hindi na gid ninyo makita liwat. Ang Ginoo magapakig-away para sa inyo kag magpahimuyong lang kamo. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, nga bala nagapanawag ka sa akon, singga na ang mga Israelinhon nga magpadayon sila sa paglakat. Ibayaw ang imo sungkod kag untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat sa pagpihak sini. Agod ang mga Israelinhon makatabok sa dagat nga nagaagi sa mamala nga duta. Patig-ahon ko ang mga tagipusoon sang mga Ehiptohanon. Agod lagso nila ang mga Israelinhon kag ang akon pagdaog kay Paraon kag sa tanan niya nga mga hangaway sa iya mga karwahe
kag sa iyang mga soldado nga nagasakay sa kabayo magapadungog sa akon. Ang mga Ehiptohanon magakilala nga ako amo ang Ginoo kun magdaog ako sa ila. Ang anghel sang Dios nga nagauna sa mga hangaway sang Israel nagsaylo sa ulihi nila. Ang haligi nga panganod nga nagauna sa ila nagsaylo man ka nagpabilin sa ulihi nila. Nagulot ini sa mga hangaway sang mga Ehiptohanon kag sa mga hangaway sa mga Israelinhon. May panganod kag kadudulman. Nagligad ang gabi kag ang mga hangaway sa mga Israelinhon kag sa mga Ehiptohanon hindi makapalapit sa isa kag isa sa bug-os nga gabi. Ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat kag ang Ginoo nagpahawa sang tubig paagi sa mabaskog nga paghuyop sang salatan sa bug-os nga gabi, kag ang dagat nangin mamala nga duta. Ang dagat napihak kag ang mga Israelinhon nag-agi sa mamala nga duta nga ang tubig nahimo nga daw pader sa ila wala kag sa ila tuo. Ang mga Ehiptohanon upod ang tanan nga mga kabayo ni Paraon, ang iya mga karwahe kag ang iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo nag-agi sa tunga sang dagat nga napihak. Sang kaagahon ang Ginoo nagtulok gikan sa haligi nga kalayo kag panganod sa mga hangaway sa mga Ehiptohanon kag nagpasalangisag sa ila. Ginpauntat niya ang pagtiyog sa mga kariton sang ilang mga karwahe sa bagay nga ginbudlayan gid sila sa paglakat. Kag ang mga Ehiptohanon nagsiling, malagyo kita sa mga Israelinhon kaya ang Ginoo nagapakig-away para sa ila batok sa aton. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, untaya ang imo kamot sa ibabaw sang dagat kag ang tubig magauli sa mga Ehiptohanon kag sa ilang mga karwahe kag sa ilang mga soldado nga nagasakay sa kabayo. Gani ginuntay ni Moises ang iya kamot sa ibabaw sang dagat kag sang pagkaaga ang tubig nagbalik sa iya kinaandan nga lugar. Ang mga Ehiptohanon sa ila pagtinguha sa pagpalagyo nasugata nila ang tubig kag ang Ginoo nagtagbong sa ila sa tunga sang dagat. Naguli ang tubig kag nagtabon sa mga karwahe sang mga soldado nga nagasakay sa kabayo kag sang tanan nga mga hangaway ni Paraon nga naglagas sa ila sa dagat kag wala gid sing isa nga nabilin sa ila. Pero ang mga Israelinhon naglakat sa mamala nga duta sa tunga sang dagat nga ang tubig nahimo nga daw mga pader sa tuo kag sa wala nila. Sa sadto nga adlaw, ang Ginoo nagluwas sa mga Israelinhon sa mga Ehiptohanon. Kag nakita sa mga Israelinhon ang mga bangkay sa mga Ehiptohanon nga nagahalalid sa baybayon. Nakita nila ang dako nga gahom sang Ginoo nga ginhimo batok sa mga Ehiptohanon. Kag ang mga tawo nagkahadlok sa Ginoo. Nagtuo sila sa Ginoo kag sa iya alagad nga si Moises. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 15. Madamo gid nga salamat.